May mga estudyante sa Riverside College nga magakompete sa national level sa Battle of the Nightingales kag nurse sa Riverside Medical Center nga magakompete naman sa Soledad Velez Pangilinan Nursing Excellence Award. Aton sila kinalahon sa sining episode sa Medtalk. Matapos ang kadalagaan kag mangin kampiyon sa Battle of the Nightingales kontra sa mga nursing schools sa Negros kag Panay, nakahanda na ang ini nga mga estudyante sa Riverside College para sa mas madako pagid nga kompetisyon. Sa national levels na sila magakompete, pero para sa sini nga mga students, gusto nila i-enjoy ang experience kag hindi magpadala sa pressure. Yeah, of course, the pressure is really big. But I think, as I said, we're really just trying to get into the competition with a chill mindset. We just want to have fun. We just want to not overthink too much on it. We just want to enjoy the competition. Pero naghahatag sila sang extra time kag effort nga makatuon para makadala sang dungog sa ilang eskwelahan. Give time ko for VOTN na competition. I also make time for it to read more on the lectures or concepts na na-assign sa akin. Bilang isa ka team, nagadungan man sila sa pag-review, pero dako man nga challenge para sa ila ang pag-balance ng review time kag pag-duty pagid sa ospital bilang nursing students. As a group, we review as a group, but I think the hardest challenge for me is balancing duty hours, clinical hours with our review. May tulog pa man, sir. So, thankfully, we are excused from some of our classes, man. Kaya it's really impossible for us. Suno sa ilang nga coach, collaborative effort ang nagakatabo. Ang iban nga teachers kag fellow students nagabulig sa pag-review sa ila. We ask schedule from other lecturers to review them, especially on their weak subject, CHN. And also, we provided them review slides. I asked also other classmates to help me do the making of the slides wherein they have the questions. Last year, 5th ang Riverside College sa national level. Sininga tuig, 12 tanan ka mga schools ang magakompete coming from Luzon, Visayas kag Mindanao. What's good about Riverside as a team is that they are working as a team all together, and their academics and even the officers were very supportive. I seem to see that. So October 18 na sila magakompete kag initanan, pwede masaksiyan sang live. So we'd like to invite everyone to support us by watching the live on the Riverside Medical Center Incorporated page on Facebook this October 18 at 8 a.m. Sa October 18 man, kilalahon ang Soledad Velez Pangilinan Nursing Excellence Awardee sa Metro Manila. Ini naman ang pamaagi sang chairman sa Metro Pacific Health Corporation nga si Manny V. Pangilinan sa pagkilala sa mga nurses halin sa mga 25 nila ka mga hospitals sa bilog nga Pilipinas nga nagpangibabaw sa paghatag sa dekalidad nga serbisyo sa mga pasyente. Ginpangalan ang award sa iloy ni MVP bangod dako ang iya pagsaludo sa mga Filipino nurses. The mother of MVP supports the Philippine healthcare system. It draws her ideas. We have produced nurses here in the Philippines that can compete since we have more than nurses who works abroad. So she really believes that our nurses are competent, and she believes and supports our Philippine healthcare system. Kag last year, big winner sa clinical nurse category si Melanie Mujeno San Francisco. Nurse siya sa Riverside Medical Center sa sulod sa 30 na katuig. Bilang isa ka eye surgery nurse, fulfilling para sa iya nga makita na pasyente nga makalakat nga sila na lang kag makakita na.
Kung eye surgery, ang pinaka-exciting na part is kung magkadto wala ang patient sa sa hospital, so hindi na siya kakita kay because nga ang iyang ang pinulukan medyo blurred. But the moment na we have two eyes mo, no? Duwa ka mata. Kung ang first eye na hindi na siya kakita, pag mag-schedule na gani sa second eye, kung maka-walk alone siya gani ka ka fulfilling. Nalipay siya nga gid-recognize man siya sa tanan niya nga mga kabudlayan sa trabaho. Kag this year, may isa na naman ka finalist ang Riverside nga si Nurse Erna May Lumugdang, isa ka cath lab cardiovascular operating room nurse sa Riverside nga finalist. Kalabanan sa mga pasyente nga ginahandle niya kabataan. Antes sa procedure, ginaupdan niya ang pasyente. Nakaintindi siya sa ginaagyan sa pasyente kag sang iya nga pamilya nga mapaidalom sa heart procedure. Usually, may mga patients sabi nga, they don't even know how to operate the elevator. Yes, may amugita na yung pasyente. So, makulbaan na sila. Pagsulod nila sa Riverside, pagkakita nila, ay, dako mag-building. Pagsulod, daw hotel. Daw na. So, ang anxiousness na nila, ga-heighten na ng ila level sa anxiousness. So, kinahanglan mo na sila i-welcome diri, like, ipampered na family sila. Kag hindi mo sila pabayaan. Amugid na siya. Bisan pagkatapos ang operasyon, ginamit up niya ang pasyente. Bilang isa kay Loy, hindi balikawan nga na nagaka-attach man siya kung kisa sa iya nga pasyente. Kasi kaka-attach ka sa ila. Kaka-attach ka. For the period of 3 days, ma-attach ka. Like, i-send off mo sila after procedure na okay ng tanan. Once i-send off mo sila, magwa na sila agahula taxi nga magwa na sa hospital. Sometimes kapahigad na ko kay ay malakat na sila separation. Separation anxiety. Ini ang ikaduha palagatuig sang SVP NEA, kag dalipay ang tagdumalahan sa Riverside nga nalakip ang ilang nurses sa sining nga prestigious awards. Nagapakita lamang sang kalidad sang ilang nurses. So I am proud sa mga nurses, our winner and our finalists and our institution, the Riverside. Okay, through this platform, this SVP NEA, I am proud that our nurses are patient-centered. They are being appreciated sa among clients not only due to their instrumental hands in healing, but due to their nursing calling. As a calling, kinilay as a nurse. So October 18 na ang awarding sang SVP NEA sa Metro Manila.